Sa tanang binuhat niya. La, la, la. La, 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 la. Hello, maayong adlaw, abyan, dira sa imo, kag welcome gid sa aton nga palatuntunan, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagakalipay ako nga ining aton nga segment karon gina-rebroadcast, gina-replay dira sa Hinoba-an, sa Sipalay, sa Cauayan, sa Kabankalan City. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sa technology sang Facebook nga bisan karon ikaw makakita kag makabati sa akon. Diri sa Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, sugod sa bersikulo 14 kag sa 16, nagasiling, "Busa, mga hinigugma, sanglit nagahulat kamo sini," meaning nagahulat sinang pagbalik sang aton Ginoo, "magmakugihon agod nga masapwan niya kamo nga walay dagta ukon kasawayan kag sa paghidait. Kag kabiga ninyo nga ang pagbatas sang aton Ginoo kaluwasan." Gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya, nga nagahambal sini subong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. May iban pa nga butang sa ila nga maiwat hangpon, nga ginapatiko sa mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan, subong sang ginahimo man nila sa iban nga mga kasulatan. Kabay ang Ginoo, abyan, magapakamaayo sa sining mga bersikulo nga aton gintun-an. Ang aton nga paghulat sa aton Ginoong Jesu-Cristo sa iya nga pagbalik sa sini nga kalibutan, aton gamiton sa pila ka mga buluhaton nga ginhatag subong laygay ni Apostol Pedro sa iya mga bumabasa. Ang una, sa bersikulo 14, ang pulong diri is makugihon, diligence, industry, work. Amo ina ang punto sa sining bersikulo 14. Sa nagapaabot kita sa aton Ginoo, hindi kita magsige tulog-tulog o mangin tamaran, kundi sa pihak nga bahin kita magmakugihon, agod nga masapwan kita sang aton Ginoo nga walay dagta ukon kasawayan kag sa paghidait. We need to be diligent, to be industrious. We need to be working. Mag-alagad kita sa aton Ginoo. Hindi nga masiling nga dawat lang kita limpyo. Igo na nga maluwas kag wala gid sang bahin o kon contribution sa pagpalapnag sang Maayong Balita ni Ginoong Hesus. Ang masubo kay ang mga Kristiyanon, instead nga magapamag-an sa buluhaton sa Ginoo, nahimo sila nga kasablagan, upang, obstacle, hindrance sa pagpalapnag sang pulong sang aton Ginoo. So, isa sa mga buluhaton nga buhaton sang mga Kristiyanon mientras nagapaabot sa pagbalik sa aton Ginoong Jesu-Cristo, amo ang pagkamakugihon. Sunod, sa bersikulo 15, "Kag kabiga ninyo nga ang pagbatas sang aton Ginoo kaluwasan." Gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya. Ang pagkabig sang pagbatas, sang patience, sang long suffering, sining aton Ginoo kaluwasan. So, sa sini nga bersikulo, nagatudlo ini sa aton sang pulong nga deliverance, kaluwasan. Deliverance sa Mga tawo nga wala pa kay Cristo, ginhatagan sila sang kahigayunan nga makabati sang pagwali kag pagtudlo, pagpanaksihon sa mga Kristohanon nanungod sinang Maayong Balita, ang libre nga kaluwasan nga ginbayaran ni Ginoong Hesus pinaagi sa iya nga kamatayon, paglubong, kag pagkabanhaw. Matuod ang hambalanon sa mga Chinese nga there is no such thing as a free lunch. Wala sang libre nga panyaga. Oo, kon ikaw gin-imbitar, gin-agda sa imo abyan nga halin sa abroad nga magkadto sa A1 nga restaurant, kag pagusto ka sa pag-order sa mga pagkaon, para sa imo, libre ina. Pero sa iya nga bahin, nagbayad siya. Kag ang iya nga gingamit nga kwarta, iya nga ginpabalhasan ina didto sa abroad. So, libre on your part, pero indi libre sa nag-agda, nag-imbitar sa imo. Amo man ina, abyan, ang aton nga kaluwasan. Libre ini on our part. Pero may bayad ini kon hambalan naton si Ginoong Hesus. Ginhalad niya ang iya nga kabuhi, nagpakamatay siya, ginlubong, kag nga siya nabanhaw. So karon, ang mga tawo nga wala pa sang relasyon dira sa kay Cristo Jesus, ginhatagan sila sang kahigayunan agod nga sila maka-eksperyensya sang pagpamati sang Maayong Balita. Kag kon sila mag-respond affirmatively, positively, maghinulsol kag magbaton kay Cristo Jesus, ina kaluwasan. Kaluwasan nga ila maangkon. Sa aton nga bahin, kaluwasan man sa kabuhi nga wala sang pulos. Sa aton pa, ang aton kabuhi, indi kabuhi nga worthless, kundi kabuhi nga may katakos. Katakos sa pagsulod sa ginharian sang Ginoo nga magabaton sang padya. Ang aton kaluwasan indi na tungod sa katakos naton, kundi tungod sa katakos ni Ginoong Hesus. Pero ang aton rewards, abyan, ha? Bunga ina sang aton works, sang aton nga pag-alagad dira sa Ginoo. Kag ginhatagan kita sang kahigayunan, sang chance ang aton Ginoo nga malibre, ma-deliver, maluwas kita sa sining klase sang kabuhi nga worthless. Worthless. Kabuhi nga ginluwas kita sang Ginoo sa kabuhi nga wala sang kapuslanan. Kon ang isa ka tawo kabaton kay Cristo Jesus, ang iya kabuhi may kapuslanan. He delivers us from a life that is wasted towards a life that is profitable and fruitful in Christ Jesus. Nagsiling gani diri sa bersikulo 9, ang Ginoo wala nagapalantang nanungod sa iya saad suno sa pagbanta sang iban sang pagpalantang, kundi mabinatason ayon sa inyo, nga wala nagahandom nga mawala ang bisan sin-o, kundi nga ang tanan makadangat sang paghinulsol. Tungod sa long suffering, tungod sa patience sang aton Ginoo, sang pila ka tuig nga wala pa kita nakabaton sa kay Cristo Jesus, ang Ginoo nagpugong sang iya nga paghukom. Tubtob nga kita nakabati sang pagwali sa Maayong Balita, kag kita nag-respond nga may pagsalig ukon pagtuo, ginbaton naton si Cristo Jesus, siyempre, kita naluwas. So, that's deliverance. Okay? So, gapasalamat kita sa Ginoo nga ang Ginoo nag-exercise sa iya long suffering, sa iya nga patience diri sa aton, tubtob nga kita nakahangop sang pagwali sa Maayong Balita kag nagbaton sa kay Kristo Jesus. Now, sa sining bersikulo 15 sa ulihi nga bahin, gani man ang aton hinigugma nga utod nga si Pablo nagsulat sa inyo suno sa kaalam nga ginhatag sa iya, nga nagahambal sini subong sang ginahimo niya sa tanan niya nga sulat. May iban nga mga butang nga sa ila nga maiwat hangpon nga ginapatiko sa mga di maalam kag mga mahuyang sa ila kaugalingon nga kalaglagan, subong sang ginahimo man nila sa iban nga mga kasulatan. Sa ulihi nga bahin sang bersikulo 15 kag sa bug-os nga bersikulo sang 16, diri makita naton ang ginatawag the need for discernment. Discernment. Ang paghangop, ang pag-intiendi, ang ihibalo sa mga pagtulun-an diri sa Balaan Kasulatan. Mga pagtulun-an nga ginsulat indi lang sa mga propeta ukon mga manalagna, indi lang sa mga gospel writers, indi lang sa ginsulat ni Apostol Pedro, kundi ang mga ginsulat man ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo ginpili sang Ginoo sa pagsulat sang mga 14 ka mga books or letters diri sa New Testament. Kag suno sa kay Pedro, mabudlay ini hangpon ukon intiendihon. Pero subong nga mga Kristohanon, ginhatagan kita sang Balaan nga Espiritu nga indi lang manuglipay, kundi manunudlo naton, agod nga mahangpan naton ang iya mga pulong nga ginpasulat dira sa kay Pedro, sa kay Juan, kag sa sini nga bahin ginsulat ni Pablo. So, kinahanglan kita sang diligence mientras nagahulat kita sa pagbalik ni Ginoong Jesu-Cristo. Aton hangpon nga ang paglangan-langan sang Ginoo sa aton nga paghangop nagakahulugan deliverance. Deliverance from the penalty of sin in hell, and then deliverance for us to live a life free from worthlessness to a life that is profitable in Christ Jesus. And then thirdly, nagakinahanglan kita sang discernment ukon paghangop, pag-intiendi sa mga kamatuoran nga ginsulat diri sa Balaan nga Kasulatan. Kabay pa kuntani magadalom ang aton paghangop sa mga pagtulun-an, doktrina diri sa Balaan Kasulatan. Kabay pa kuntani nga aton batunon ang mga pagsabdong kag mga pagsaway sa sining mga pulong sang aton Ginoo. Kag kabay pa kuntani nga kita mahanas sa pagpakigbahin sa buluhaton sang Dios, samtang nagahulat kita sa pagbalik sang aton Ginoong Jesu-Cristo. Amay nga Balaan, madamo gid nga salamat nga ikaw nagatudlo sa amon kung paano kami maghulat, magtrabaho, mag-alagad, magsimba sa imo, samtang nagapaabot kami sa imo bugtong Anak nga si Ginoong Jesu-Cristo. Pakamaayo ang amon adlaw, O Dios. Ilikaw kami sa pagkahulog sa pagpakasala sa kahuy-anan, kag hatagi kami sa maayo nga lawas. Tudloi kami nga mangin makugihon sa imo vineyard, sa imo buluhaton. Sa ngalan ni Ginoong Jesu-Cristo. Amen. Abyan, madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa karon. Ako nagapangumusta sa kay Grace Balduza Amatorio Notarte. "Good morning, Pastor," siling niya, "and everyone. God bless your ministry always." Thank you. Pastor Jerry Ulan-Ulan, mayong adlaw man dira sa imo. Susie Novero, good morning sa imo. Kag salamat sang imo pangamuyo. Then sa kay Ma'am Rose Kadilig, good morning man sa imo kag sa tanan nga nagatan-aw sa sining segment naton karon. Halin diri sa Bai City Fellowship Baptist Church, ang akon nga dito man. Ang aton diri nga mga viewers. Hello, Sir Roy P. Rimoto, good morning. Neil Gonzaga, Norman Samiliano, Ma'am Milagros Torres Otsorom, Marilyn B. Mora, Cousin Milorina Sinorio, Engineer Juginis Pasilan, and the rest sa aton mga abyan nga aton kaina na-mention. Halin pa diri sa Bai City Fellowship Baptist Church, together with Joe, ako magasiling, may God bless us all. Thank you. Ug inyong nadungog ang mga bulawanong pulong sa Dios. Ang among panghinaot ug pangamuyo nga kadtong maong mga pulong mahipatik diha sa inyong mga kasingkasing. Daghang salamat. This is 98.5 FM.